Yes, good morning, good morning, good morning! Welcome sa aton programa, ang Hotdoo sang ITTO. Ang Ang kape, kape, kag kag balita. balita. Sa ngalan sa aming Provincial Director, Police Colonel Gilbert Correro, kami ang mga maambong na Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. At ako naman si Police Lieutenant Maria Felmiten. Wow, thanks God it's Monday. It's the start of the week. Kaga subong nga semana, ato impisahan ang bag-o nato ding venue. Bang Ping-Ping, thank you so much guys sa aming Provincial Director sa pag-designate sa sining amon nga bahay kubo nga magiging venue sa kape kag balita. Gani, umpisa sa buong semana ha. Dili na tama kita na sa bag-o namon nga team play. Yes. Tagaw namon nga backdrop. Yes. Kag mapamilya na kamo the moment you will see this backdrop, then Amo na it's ni. kape kag Yes. balita. So, amon pagkadalan sa inyo ang mga accomplishments kag programa sang inyo mga Ilonggo Cops diri gamit ang amon bago nga studio. Yes, kaga kanami diri man pingping Kamusta because man? nga sa Uh-huh. subong namin umpisa naton kaya umpisa man nga MECQ ang province ng Iloilo kag ang city sang Iloilo. I do believe malipayon gid ang mga Ilonggos ara sa syudad kag sa probinsya nga na lower at least ang quarantine measures ang aton nga lugar sining padayon nga pakigbato nato no sa sining virus ang COVID-19. Yes. Good morning kay Ma'am Rose Blaser. Thank you so much for watching. Please, don't forget to share our live. Yes. Kay Sir Romel Dila, good morning, God bless. Niya, ka-nice ko no sang view. Thank you Oh, so thank you so much, good. Oh. Ini siya sa pagpatigayon, no, gin set up, gini sang aton nga pinalangga nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Correro. Sir, madamo gid nga salamat. May studio na kami. Yes, oo. So inandom kayo no sa Ilonggo Cops ninyo nga ma-provide ang mas upgraded nga version sa aming mga programa dire para man nga mas strengthen ang ating awareness drive para ang tanang mga Ilonggos will be aware of the happenings, no? Mga happenings dire kag mga advisories nato nga pagadalon sa sining programa kapi kag balita nga sa subong Pingping hindi mapunggat ang popularity. Yes. More than 20,000 na ang naga-follow sa sining programa kag thank you sa inyo nga Thank you so much. ano ang mga regular naton gid nga upod dire no. May ara-abi nga hindi ka upod sa aton live. Pero damo-damo ang naga-review like si Papa dira Hieronimo Lapian sa New York nga hindi gid jam untat ang iya pagpang-share sa mga video sa mga friends niya diya sa Amerika para ma-aware man sila sa kakatabo sa probinsya sa Iloilo. Kag of course ang aton dira nga mas maukod nga sakdag sa kagbangoton si Tatay Joe Totanes kag Chris Totanes kag ang bilog Cholo Boys. Cholos Boys. No? Kag si Ma'am Jenny Ong, si Ma'am Susa Amar, kag subong nga pingpingatan ang makita sa nga aral subong sa aton nga mga vaccinators dira sa city, ang aton nga mga kapulisan nga nagabulig sa vaccination rollout. Siyempre sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Sir Cavan. Sir, thank you so much. Yes, of course ang aton da nga delegada. Delegado naman Delegada si si Onika Iha, Onika Police Iha. Corporal Sheila Joy Amara. Halong-halong ka mo dira, padayon ang pagserbisyo sa mga pumuluyo. But of course, don't forget to always equip yourself man sa mga basic lang mga ano ba na? Mga alcohol, sanitizer. kung ara ka mo sa public places, please don't forget to wear your face mask and face shield kung ara ka mo sa mga enclosed nga mga establishments. So good morning ma'am kay Ma'am Christine Joy Branya. Sir, good morning ma'am and sir. Kay siyempre ang ila dira nga deputy o ay si Noel Bernabe, Lieutenant Bernabe. Good morning watching from Mina. Siyempre ang aton man nga partner si Juan 2, Ginggel are watching. Si Angel, si Ginggel. Oh. Ang yamangod nga si Angel watching. Pamati lang kamo i-share nyo daton live. Siyempre si Michelle Sofia Almuhin watching from Chile. Thank you so Wow. much, Mitch. Yes. Thank you so much sa aton dira ang mga OFW. Saludo kami sa inyo nga panerbisyo kapag hatag sang dungog sa aton nga Pilipinas. Yes, dahil Ma'am Nova sa mga isa sa Saudi Arabia pero may sila katanaw si Manang Milagros pumarin sa Singapore pero may ginikatan sa ating nga programa kag hambaray nila Ma'am Pingping do at home lang sila the moment nga makabati naman sila sa Hiligaynon kag makabati sila sa mga balita diri nga katabo sa probinsya sa Iloilo kag they are also proud of the accomplishments sa mga Ilonggo Cops. Amo na gani no kung nakita nyo ka very cool sang ambience naton sa Subong. Ano lang, ka native lang sang dating. Amo na do ka namin lang mag-istorya-istorya. Kung may gusto ka mo ipaabot, may gusto ka mo i-chika diri sa aton, na gusto nyo ipa-announce, please feel free mag-comment below lang kamo para
maano ka mo ma-acknowledge, okay? Kag subong ang kina-adman dira nga grupo sa mga field training program dira sa Pavia. Kag of course ang akon nga team Bagani dira sa Pututan. Thank you for watching kid. Kag halong sa inyo nga pag field duty sa subong, pero sa subong nga damang pingping ang Bagani mag-start na sa ilang nga investigation phase. Oh, Kag wow, malapit. excited sila sa imo nga lecture of course. Pwede. Of course. So, sa subong ano pagdalo sa inyo ang mga accomplishments ng atong kapulisan sa nagligad nga Sabado kag Domingo. Ano bala ang ginhimo nga mga maayos ang aton mga police stations diri sa probinsya sa Iloilo. We have 43 police stations, duha ka mobile force companies nga nagahataw agon maga-provide sa accomplishments para sa inyo tanan-tanan. Yeah. So, gipangunahan ina sang Igbara sa MPS, congratulations. Kay nakadakop sila sang Shamgit, sir. Kabilog nga naghampang, sini ginatawag nga ano bala? Karaicruz Tumbok. or inang tumbok. Na, Okay. it's ano na siya. It's another no-no. It's a another form no-no of illegal kasi- gambling. Yes, violation inasa sang PD 1602. So pasensyahan wala na personalan ang aton kapulisan dira sa Igbaras nagatrabaho lang sang ilang duty. Yes, So kag ini mapingping balaan ang tumbong ana si Madin Sham sila kabilog nga nag-gather. This is what we call another spreader, Super spreader spreader. activity nga ginadumilian giya kag ginadiscourage sa aton nga mga kasuguan sa aton nga local government units kag I do believe ang mayor sa Igbaras would be happy nga ini siya natap na earlier. Otherwise kung ginapasugtan lang ini nga mga buluhaton ang aton nga mga pumluyo abit ta makakampati kung at times pa na. Oo, inabalan tapos Oo. magsuksok pa bikang face mask direta idalom sa baba. Kag magsigitan sila. So, bawal gid, no? Apok-apok pa daw inyo laway. Yes, So oo. once again, congratulations sa Igbaras MPS personnel sa pagpanguna sa Ngilo OIC Police Lieutenant Colonel Rodel Passion. Kag ano na lang gid classmate a condolence man sa iya kay nagtaliwan ng iya nga ulo. Okay. Okay, so saging sundan man ina sang Pasi CPS nalata mo sir nagahataw ang Pasi. Oo, No, okay. very proud gid ang atong provincial director dala sa inyo sa Pasi. Kay nakadakop ini sila liwat sang most wanted person nga sa persona ni Rex Maximo Ezunio alias Bubo. 37 anyos ang edad, single ini siya nga residente sa barangay sa Blugon, Pasig City. Ini duha ka bilog sir ang iya sala. Wow. Rape by sexual assault, biari ini nga 120,000 nga bail recommended, pero diri sa iya isa ka kaso nga rape in violation sa RA 7610, but silingon ang iya na biktima sini minor de edad, wala ni sang bail nga ginrekomendar para sa iya. So once again, congratulations sa Pasig CPS sa pagpanguna dira sang ilang deputy COP nga si Police Lieutenant Yvonne Panis kag sa ilang Chief of Police Lieutenant Colonel our very own Sir Dennis Pamuna. Wow, congratulations. Sir, congratulations. Kag of course ang ato nga Sara MPS man sa pagpanguna ni Police Major Jose Nemeyas Pamplona. Congratulations ma sa inyo pagkadakop sa isa ka wanted person nga si Anthony Apolinar, 41 anyos, kasado kag residente sang barangay Anuring, Sara, Iloilo. Ini si Anthony Apolinar may wanted ini siya sa sala nga attempted homicide kag yang wala na indicate ano no ang iyang bail bond, pero usually kung attempted homicide hindi na siya magnubo sa 80,000 man pesos ang piyansa mapinpin. Congratulations kay Police Major Pamplona kag ang team PNP dira sa Sara Municipal Police Station. Congratulations. So, ging sundan pag din sa instansya MPS kay nakadakop sila sining sa persona for violation of RA 10591. Ini kay Antonio Aguilar E. Istiaga, 62 anyos ang edad, farmer. Ini siya nga taga Barangay Santa Ana, Estancia, Iloilo. Nakuha ini quote in the act sa iya ang isa ka armas luthang, isa ni sa ka kalibre 45. So ining katawo magapangatubang sa sala nagkaso pasubong nahunong na siya dira sa lock-up cell sang aton Estancia MPS. Once again, congratulations sa Estancia MPS kag sa ila personnel dira. Kag reminder sa aton mga pumuluyo ang aton nga pag-implementar sa oplantikal or tukhang kontra armas lutang padayon ina siya. If you notice kung hindi niyo pag-surrender ang inyong mga firearms kina nga wala sa nagakaigo nga papilis, kamo maghihapon ang pagalagson sa kapulisan paagi sa ibang nga police operations agod ma-account kag mabawi ining mga armas
nga masami naging ginagamit sa mga illegal nga butang mampingping. Madamo sa mga armas tuta nga mga paltik nga ginagamit sa pang hold up, kag even ining mga previously licensed nga mga firearms nga ginagamit sa ibang krimen, gani sa mga responsable nga owners ini na prove you're being responsible nga mga owners sa sining mga firearms. Kung wala pa ni sang updated nga license, palihog deposit anay na sa ating mga police station, kag kung wala na kamo plano nga ini siya pag-renew ang ila lisensya, please turn over na ina sa aton nga mga kapulisana. Hindi na tayo gusto masulit pa, and we don't want you to repeat history nga kamo mangin biktima sa inyo kagaling nga firearm o kung kamo makabiktima sa ibang tao tungod sa sinang mga tinganiban. Ginsundan man ina sang balasan MPS ini sila hindi ining balasan naton may ara kasi nga na kit answer nga mga abandoned nga Jimelina Catwoods didto sa karsada amo na gin turnover ini sa balasan EPS. So 19 ini kabilog nga Jimelina Catwoods. So congratulations dira sa balasan MPS. Pag syempre ang aton dingli MPS nakadakop man sa isa ka wanted person ini kay Tomas Cabrera na dakpan ini siya sang August 15, 2021 alas 10 sa 15 sa nga aga sa Barangay Libuon, Dingle, Iloilo. Ini naman siya may sala nga attempted homicide with serious physical injury, complex crime ini siya. So congratulations. Once again, joint operation is actually sang nin Police Major Jonah Morana Galicia kag sang SOG. SOG IPPO. So once again, congratulations. Yes, grabe gid ya Sabado Domingo no. Amo ang kanamion sa ating mga kapulisan because despite nga it's weekend, wala yung gauntat no sa ating mga pumuluyo, wala weekend sa pangabuhi kag serbisyo sa ating mga Ilonggo Cops no, padayon ang pagpanghataw pangnakop sa mga wanted person. Kagani kung kamo may mga information dira sa mga nakaduda pala o mga individual, mga bago saltada bala sa inyo nga wala malain nga i-report ina sila kay kapitan, kay kagawad nga kapay bag-o dira bala nga isa hindi na taga sa aton, wala na yung malain nga i-verify naton na persona kabasi ba laging gamit ang lugar ninyo para naguan na. Oo, mo nila nga para naguan na sa mga wanted persons. Malay nyo mambiktima pa ina sa inyo or sa kalapit balay ninyo. Makialam, wala ginaya sang malain. Yes, para sa safety sa tanan-tanan kay para mo karon lokan dira kung kamo ang pusipos lang, wala ka mo nag-take actions, base ba lang inyong kapamilya dira, amo ang mga biktima sa mga kriminal nga ni, nga ara malanggali sa inyong mga ugsaran guys. Yes. So congratulations man diri kay Pututan MPS, nakadakop man sila ka top 4 most wanted person sang Agosto 15 man. Dito sa Barangay Libuon, Dingle, Iloilo, top 4 ini siya sa municipal level dito sa Pututan MPS. Amo ini si Tomas Cabrera Jr. Perero, 38 anyos ang edad, nga taga Barangay Naga, Pututan, Iloilo. Naga. After barangay na siya. Clerical error. Kanila. Sa sala naman ni siya nga murder, kag wala sang bail recommended nga hatag para sa iya. So, congratulations gina sa Pututan ma'am because ining top 4 sa ato mga pumuluyo no, kung maghamba ka gani nga top 10 sa municipal level, medyo mabunday na siya sila dakpon because nga kadamaan sini sa ila ang naga-transfer sa ibang nga lugar no. Amo to kay ginaginamba ni Mang Pingping nga kung may bag-o nga mga salta dira nga mga individual, pwede nyo report sa atong kapulisan for background checking lang because ang iban sini nga may mga wanted sa ibang nga lugar pangita sa ibang lugar para nga palagyuhan ang ilang mga sala no. That's why kung na-notice niyo kung magamba kita nga ibang wanted person, mga BP 22 lang na do kapos lang ya tapos dakpon or ala sila wag sila palagyo kay pwede nila tubangon pero ining iban mga heinous crime, mga dagko nga crime, mga murder, mga robbery with homicide yan mga rape ni usually amo na sila ang nagapinalagyo kag may tendency nga sila naman ang magahimo sang the same nga offense or crime sa lugar nga kung sa diin sila nagpanago. Yes, kag kung with the advanced technology no kagrabe na ining minagani ginagamit naton ining Facebook page naton sa nagalantaw man sa mga suspetsado no nga nakakomitar sang sala, please lang hindi na kamo magpanago at tubangon nyo kumanta nyo hindi wala ninyo ging komitar ina nga sala pagbato hindi kinahanglan nga dito kung sa diin kamo nagkomitar sang sala dito kamo masurrender sa nearest police station kung sa diin kamo manta nyo nga safe kamo mag surrender
or sa mga barangay official dira o sino mada nga prominente nga tawo kung miskan simple lang nga tawo nga gusto nyo pag-updan ka mo, please surrender na kamo nga daan kag atubangon kung ano man ang kasalanan kay nga ang naging biktima ninyo gusto man na nila hustisya malay nyo mapatawad man kamo sa inyo sala tawo lang man kita, di ba? Correct. No, kaga congratulations sa ating mga Second, kapulisan. congratulations sa aton 42 43. MPS Out to of 1 one city, CPS. 43. Congratulations sa Limery MPS, happy watching, please. Don't forget to share our live. Yes, kanami kay because nga despite sa ginaatubang nato sa mga pag-implementar sa mga health protocols nga ni Mang Pingping ang atong mga kapulisan, wala ginapabayaan ang aton nga anti-criminality nga campaign. Kag of course sa aton nga mga kaupdanan no sa atong mga tropa sa kag sa iban pagid nga mga law enforcement agencies kag including ang aton nga Armed Forces of the Philippines, maghalong-halong kita no tungod nga do padayon ang kalakasan nga ginahiwa sa mga New People's Army, ang teroristang grupo sa New People's Army. Recently lang no ginakudinargid sang kasubuan naton sa aton nga pamunuan ang ining pagpatay sa isa ka corporal nga member sa Philippine Army dira sa Tapas Capiz no kaga ginakudinar naman sang mayor actually sang Tapas ang ining pag ang karumaldumal nga ginhimo sa mga Brutal nga pagpatay. brutal nga paghimo nga pagpatay I mean sa sining corporal nga membro sang duan mo sila nagabulig sila to Oo, ma-follow up na lang follow tani kung tani sila sang proyekto bala nga Proyekto. magkaroon kuryente kag tubig no. Kaya mo lang ang ginaobra sa ato nga mga sa ato mga Philippine Army, they are part of the group of the sang cluster sang LCAC to end local communist armed conflict nga mahatagan katumanan ang mga handom sa mga komunidad ini mga remote nga mga barangays agod nga maangko nila ang mga basic services nga madugay na nila ginahayo sa gobyerno. Na pwede man ihatag. Pwede Galing ihatag. kay gina-control abi sinong mga NPA naton. Hindi nila gusto mabalik ang tiwala sang tawo sa aton gobyerno ano pa ginawasak nila tapos I think that is one of their strategy agod nga ang pumuluyo magapati nga naginapabaya sa gobyerno stop nila ang tanan-tanan nga mga inisyatibo to make the particular place progressive kaga access kita mo ginaano nila Mang Pingping no damo sa pamahog sa atong mga contractor nga nagapahimo sang or ang mga nagakontak sa mga dalan nga para mapahapos ang pag-transport sa mga goods no from remote barangays to the market. Inabalang farm to market Farm to road nga market mga road. project. Kanami kita ni malabutan nila ang aton nga mga pigado kaga layo na nga parte nga kabukiran no. Galing amo lang na sa bulig man Yes. ginatry ginalabot sang aton kapulisan Gobyerno. sang aton gobyerno sa aton mga Philippine Army ug galing kay balik abot ang ila panumduman please lang Including ining mga cell sites no ining mga cell sites nato nga kung inatungaan sa mga telco naton nga malabot sa signal ang aton nga mga kabukiran agod nga ang aton mga kauturan dira no hindi na mabudlayan wala maghagad kadulog sa syudad para mag-eskwela because they can do online schooling pero ano ginaobra sa mga New People's Army ginabumbahan ginasunog ang mga cell sites nga ini including ining mga torres ang mga or mga antenna sang antenna ba tawag sina inang mga sang kuryente no ginasunog nila ginagubat nila Poste. mga poste I mean sang kuryente that is why madamo sa atong pampuloy nga gapati na deceive sila nga ginapabayaan sa isang gobyerno pero the fact is these projects cannot pursue or hindi mahinay ang pag-abot sa mga project because sang threat sa pamahog sa mga teroristang grupo sa New People's Army. Kag kung maanahan nyo lang kung inyo lang makita sa mga news pagid kag kumiskan makita nyo actual kadako sang bulig isang atong gobyerno ginabulag lang nila sang mali nga impormasyon bala nga wala ginabuli ko ng atong gobyerno no sa lagid. So sa atong mga pumuluyo, sa atong mga tropa dira halong-halong na doble halong gid kag be alert kay ini sila nga mga teroristang grupo wala man sa iban nga handom kundi ang gubon ang pagpati sa mga pumuluyo sa legitimate nga government. Yes. So happy watching kay Lori Rodrigo. Watching siya kuno from 1st Antique Provincial Mobile Force Company. Wow. 2nd Platoon, Sergeant. Thank you so much for watching. Halong-halong man kamuda Yes, nag-congratulate naton ang Iloilo Police Provincial Office sa pagpanguna sa mga provincial director, Police Colonel Albert Guerrero. Isa kita sa pinakaunang provincial headquarters sa Philippine National Police nga ginatagaan sa nga tawag nga Safety Seal sa Department of the Interior and Local Government tungod nga nakita nila kung paano naton diri i-implementar ang mga basic protocols, ang mga measures agod nga ma-ensure nga aton mga
kapdanan dire mga personal dire kag ang mga kliyente will be safe from COVID-19, no? So kang Agosto 13 ini siya kang Friday na hatag ini nga certificate kag ini siya valid until February 13, 2022, no? Congratulations sa aton nga mga kapdanan dire. But again, this certificate is only hindi na siya enough, no? We have to always maintain ang natawag mga protocols dire kag gikaloy ang mga pingping because all of us dire sa provincial quarters are already vaccinated. Tapos na sa mga second dose sa mga vaccines, sa mga personal dire gani nga isa sila sa mga measures nga ginatinguan sa atong provincial director agod nga maka regular function ang ating opisina kag ma-provide ang mga basic services para man sa ating mga customers, no? Pero again, sa ating mga pumluyo nga gusto mag-avail diri sa mga services sa kampo Sumagaysay diri sa inyong Santa Barbara, may ara kita gina designate ng mga areas where you can be entertained, no? Kung pwede pa lang nga maka-drop by lang, kag hindi gid mag-stay longer, better gid. And kung gusto niyo mga information, clarification lang, you can always call our hotline numbers and makita niyo man sa amon dira nga Facebook page. You can just call para kung pwede mo na naman ma-provide ang inyong request through phone, better gid, no? Nga wala sa mga face-to-face nga contact diri sa aton. Kay Bulay Abi, Ma'am Pingping, kung kita diri ma-lockdown, mutay man kita ang naga-control, kita ang naga-supervise ang bilog nga mga stations, how they operate, how to monitor this police units. So ma-lockdown din ma-paralyze a little bit ang atong operation, no? So inasubong ining certification nga ginatag sa DLG just prove nga we have enough sufficient nga mga measures nga gina-implement diri to prevent ang spread sa COVID-19. Yes, but silingon ang amon dili tanan nga opisina nag-observe na sang minimum health standard protocol kung sa diin maging safety man ang aton nga mga kliyente sa pagsulod diri sa kada opisina. Kag gina-congratulate naman gali ang provincial capital, no? Sa pagpanguna sa atong pinalangga nga governor Arthur Defensor Jr. kay sila man I think Friday man, they were also given the certificate of safety seal certificate, no? Kaga ano bala? Sino bala pwede ka-apply? I think pwede maka-apply Ma'am Pingping ang ang mga private establishments, mga business establishments, pero ma-apply sila sa DTI naman. Sa ato naman sa sa mga government agencies, ini naman ang DILG ang nag-provide, no? So mga 14 man lang kabilog ni nga requirements kung paano ka makaangkon sa nga ginatawag nga safety seal, no? Ngani siguro ang ating mga local government units, ang ating mga office of the mayors or municipal halls can always adapt this guidelines para sila man ma-certify nga safe sila from the COVID-19. 14 ini kabilog nga checklist nga mga requirements para matagaan mo kamo sining safety seal. Yes, 14 kabilog ina siya. You can check sa website sa DILG naton para maka-apply man kamo for certification. Yan. So happy morning kay Sir Albert Noy Loreno. Good morning sir. Ari na ang aton nga Unica Iha. Kanami isang venue sang KKBS. Sa pagpangunay, naging patigayon gid ini sang aton provincial director si. At sir, thank you so much gid. As inalipay kami kag excited. Kami amo na ni si amo na ning aton nga bag-o nga studio. Pero actually ano pa lang subong dry run lang because there will be a lot of improvements nga matabo dire. Kay we're expecting maka-invite sa ibang paginaton nga mga kaupdanan sa serbisyo, especially ang iban nga mga offices bala. I think the Ilonggos deserve to know ano paging nga klase sa mga unit ang may-ara ang Philippine National Police, ano mga serbisyo nga unique nga ila gina-provide, no? Kaya ang nabalaan bilmin sang makadamaan Ma'am Pingping ining mga police ang makita na sa police stations. But there are also other police performing other functions, specialized nga mga functions. Gani aton handom nga idulong diri sa aton nga kapikag balita para mabalaan man kag ma-aware man ang aton mga pumuluyo. Ano na malawak na ang aton, wide na ang aton nga area. Yan. Kaganami diri kay open air siya. So na-notice niyo bisan wala kami nag-master kay open air, luwas nga vaccinated kami. This will be a little bit more safe nga area para sa amon tanan-tanan, ha? Okay. Kagagani we are happy gid nga mag-share sa inyo every day. Doy dito na mag-absent sila. Kaya kung sa abalaan, ladies and gentlemen, ga-absent kami because may mga conflict, no? Kaya ang aming area, for example, ginagamit naman kaunang opisina sa ating provincial director. So kung sa delay ang iya nga pag-entertain sa iya mga bisita because of gagiveaway siya sa kapikag balita, amo naka-supportive ang aming provincial director. But this time, at least ang ating buong provincial director, while he is entertaining sa iya mga bisita, we can proceed with our kapikag balita. Kaga
happy gid kami kag thankful kay Police Colonel Galbert Guerrero tungkol sa nakita niya bala how relevant ining atong inaobra man pingping nga pagdala sa mga accomplishments ng atong kapulisan sa para sa awareness mga pumuluyo, at the same time ang pagdala sa sining mga advisories, especially nga padayon ang atong mga pakigbato against COVID-19. Sa subong ara kita sa MECQ, ano ba lamang pingping ang mga dapat i-remind sa aton ng mga pumuluyo while this province and Iloilo City is under modified enhanced community quarantine. So, sa liwat, ang 18 years old to 65 years old lang gid ang allowed nga magwa sa ila panimalay, except kung ikaw ang na-designate nga magbakal sang inyo mga kinanlanon dira sa inyo balay. Yes. Tapos syempre ang aton curfew alas 9 sang gabi pakadto alas 4 sang kaaganon. Tapos syempre wala gyapon sang public consumption sang aton sining nga mga ilimnon. Wala, hindi bawal ang pag-inom, pwede dapat pero magbakal. pwede gyapon. Pwede magbakal. Pero bawal mag-display nga da kamo mainom sa public. Okay? Tapos syempre allowed na ang 30% capacity Sa mga sa religious gathering. gatherings naton. 5 days lang gid ang maximum sang mga lamay ining Funeral, ano bala, oh. funeral. Ano gani? Kakakulipan ako sa bumang ping-ping, kay tugod nga isa dira is pwede na ta pagunting, no? Pwede na. Pwede open open na ang mga salon kag mga barbershops, pero again 30% lang ang pwede, kag of course sa mga massage parlor. Pwede na kamo pa-massage atong very stressed na for the past weeks tungkol sa siling quarantine measures. Pwede na kamo pa-relax, pa-massage sa inyong mga suki sa subong simana. Siyempre allowed naman with subject to DOTR guidelines ang aton nga mga public transport dira. Pag siyempre amo na pinaka-importante sa tanan, take out lang gid and delivery. Sa Only mga- ang allowed sa mga kiosk, commissaries, restaurant and eateries. Para manini sa aton tanan, dali na lang gid sundon lang gid naton. Dukasad lang kay kagahapon no nagtaas man kiyapon ang result naton. Kaya ang pagtaas balaan sang COVID-19 nga mga positive nga na siya mampingping because nga very massive man ang contact tracing nga ginahiwat sa aton nga mga local government units kag ang pag-conduct sang swab test kag RT-PCR test. So, syempre, hindi allowed ang mga entertainment venues, pero sining karaoke bars, ining mga cinemas naton, still gyapon. Oo. Ag ining mga recreational venues naton, pero sining mga internet cafes, ang mga bilyaran dira, ang mga bowling alleys, hindi gyapon pwede. Kag ang mga amusement parks, pareho sang fairs, playgrounds, ang mga kiddie rides bawal sa gyapon, ang mga outdoor facilities or venues para sa mga sports bala, Basketball. games and activities. O hindi Volleyball, gyapon pwede. hindi pwede. Except lang sa naga-walking kag naga-jogging pwede lang gid kag sa naga-bike. Bike. Pero dapat dira lang gid within sa areas ng residence or sa subdivision or barangay kung sa diin ka mo naga-star. Okay? So bawal pagyapon na mag across borders sa Oo, mga bawal bikers. gyapon. Oo. So syempre bawal pag ini mga fitness studio sa nabalta na ang gym, mga spas kag mga swimming pool. Bawal pag ini. Bawal siya mampingping pero tungkol subong nga wala man sa nakakitawag nga border control checkpoint, even ang Iloilo City subong ang effective nga gina sa kagahon wala na sila sa border control checkpoint, no. So ang atong ginapangayo diri is sa atong mga pumuluyo na lang to be responsible, no. According to guidelines bawal ang mag-bike across border, so please don't do that, no. Despite sa inyong desire nga mag-exercise kag magpainit, pwede naman ka masiguro nga lalibot-libot ay sa inyong compound using your bike or jog in place lang anay para lang ma-maintain natin ang Pero ating within sa stamina. barangay lang pwede gid. Kung gusto niyo ganyan jumping rope, ping is one good exercise. The thing that you do, of course, ang isa natin na kaabyan man sa Camp Delgado, ang iya nga favorite is ang mag-jumping rope, si Police Lieutenant Grace Tanchado, no? Ma'am Grace, thank you so much for Congratulations. always supporting. Kadami sa project nila subong sa Camp Delgado as regards to ang sa internet access. Ano na sila Mayo naman akong amo ni gani ginawa. Ang interconnectivity pala nila. Kanamit na. Ang mga IT professionals Oo. ready na. Ang bali ang yun kaiya naton astig ang bago nga studio kay open kag fresh air. Yes, sampat gid sa kapihan kag balitaan. Thank you Sir Gilbert. Yes, Sir, we sa among look provincial forward you director. nga pagbalik mo diri sa Ikaw sa, naman, De. Luwas sa pagbalik mo diri, we would like to ask your experience. Be prepared to discuss with us your experience as a volunteer Vaccinator. sa vaccinator sa ating role as ang vaccination against COVID-19. Kay
while they love to serve Mampingping, pero I do believe ngayon ng aton mga nurses, mga police ini sila, they have also fears at times, no? They are also facing inang mga kahadlok, katahap nga basta sila man ang matapikan because nga ang mga we have to accept the fact ang vaccination area centers can also be as place for super spreader kaya damo-damo na you will never know nga ang ibang dira are asymptomatic, no? So gani extra careful gid sa aton nga mga vaccinators dira. Just imagine gamalandaan sila Mampingping kung sila pa ma-quarantine but ano na lang, no? Masuffer gid ang aton nga efforts to prevent the COVID-19. Yes. So, happy watching man sa San Dionisio MPS. Good morning. Rona Domingo Ojela. Good morning, ma'am. Ang Kalinog MPS naton, syempre, halong-halong kita daan. Syempre, si Ma'am Pau Pau Catedrilia. Ma'am, happy morning. Thank you. Syempre, ang aton ka second Iloilo PMFC. Second, ano na siya? Second IPMFC also. Provincial Mobile Force Company, yes. At si Ma'am Joy, Pearl Joy Agudis Castor. Good morning Thank you, sa inyo. Sa aton galing nga mga young professionals, kag sa aton mga in-service personnel nga naga-prepare for examination, promotional kag entrance, wala pa ka-schedule what ang aton nga napulkom, but with this ganubo nga quarantine measures sang province and city, hopefully makaset na ang napulkom naton sang schedule for entrance examination para sa aton mga young professionals who are aspiring to become members of the Philippine National Police, and of course for our in-service personnel who are seeking for promotion. So prepare lang. May time pa magbasa, mag-study. So ano gani amon nga tip? Ang tip dira is go back to your basic nga mga lessons when you were in elementary, paano mag-compute ang isang age, ano ang mga vocabulary ninyo dira. Sa vocabulary, may tip ko dira is familiarize ka mo sa mga prefixes kag suffixes. Kaya usually with the understanding sa prefixes kag suffixes kanina, you will be able to understand the meaning of the word. Sa mga simple lang mga tips. Kag of course wala gid sang sang substitute ang tawag nga continuous reading kag sa mga basic nga mga laws kung ikaw sa in-service personnel kag mag-review sa atong mga programs, ano bala ang ginatawag nga ICP, Intensified Cleanliness Policy, ano bala ang tatlo ka main areas ang aton nga internal cleansing program. These are basic nga mga program, ano bala ang aton mga current events, ano bala ang aton nga mga master plans, ano bala ang mga directorates naton. Kaya these are basic na mga questions na pwede gaya nga mag-appear kung ikaw nag-apply for promotion. Sa mga entrance examinations naman, usually amo na general informations are common nga mga topics sa mga questions na ginapamangkot dira. Yan, no? So sa dugang pa nga mga pamangkot ninyo kag may gusto ka mo ipaabot, DM nyo lang kami diri sa aton nga official Facebook page. Kag ginapasalamatan man naton ang mga naga-DM bala sa aton, nagapamangkot dira, especially diri nagapangayo sang legal advice. Thank you. Nakit-an nyo ang amon nga serbisyo diri sa Iloilo Police Provincial Office, pagkabay nga natagaan man namon kamo sa nagakaigo nga mga advice dira. Kag sa aton mga OFW, open ang aton nga OFW online help desk, mando sa aton nga provincial director nga i-assist ang tanan nga mga OFW nga may request para sa ilang mga pamilya, no. So ready ang aton nga 43 ka mga units, police stations, including ang aton nga duha ka mobile force companies para nga mag-take action the moment nga ang aton mga OFW, Ma'am Novas Magaysay, no, sa inyo dira sa tanan-tanan nga nagapamati sa aton nga mga OFW. Kung may request ka mo para sa pamilya niyo diri sa province ng Iloilo, we are ready to serve you, and that is the advocacy sa aton nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Gorrero. Yes, from Rins Florendo Salcedo. Good morning, ma'am and sir. Good morning to all PNP Iloilo. Pa-shout out ko kulang ma'am sir ang Sara Police Station nga Chief of Police si Jose Nemias P. Pamplona, and Ahoy Police Station Lieutenant Danilo Nuca ang OIC. Lalo na sa aton force multiplier. Yes, the number 1 KIF KIF ako chapter agahulag-ulag siya. Chapter kag Ahoy chapter nga ara daon nagabulig sa aton kapulisan sa oras ang market day. God bless Thank you so much, thank you so much Sir Renz
Salcedo. Well, thank you so much gid no kanami sa aton nga mga force multipliers kay ini kag mga advocacy groups nga naga-support gid sa aton nga programa Kape kag Balita, and we expect you every morning to join us sa sili nga programa kag mo na gani ko may pa-shoutout kamo kag kung may ara kamo mga request, don't hesitate to send your message sa among nga inbox or sa among nga text messages man. Comment lang ko pa below kay amon gina i-try ginamon nga basahon ang inyong nga mga comments dira. Yes. Thank you so much. Kag may ara kita galing nga video nga obra ma'am nagikan, may gidobra kita nga video how to combat sadness, tatlo nga tips dira nga ato nga provide. Please share the videos para sa atong mga katuran kay padayon ang pagsaka sa numero sa suicide dito sa probinsya sa Iloilo, and the only way to prevent it is for us to be concerned with our colleagues no sa ating mga kapamilya dira. Be keen in observing ang inyong mga kapamilya nga naga-change ang mga may mga sudden change of behavior, ang goal pila nang magsulunod-on, ang goal pila nga naga-alof sa grupo niya. Nagbago ba lang nag-change ang iyang nga attitude, nagbago ang iyang pamatasan nga manag kag the moment bala magambal sila nga mapakamatay ko, i-take seriously nyo na. Seriously. Yes, kami natabo na naamo to ganing utod sang sang isa nato nga kaupdanan. Galing kay dikto to sa city natabo. Nag-listen siya pa sa mapakamatay siya. Abi nila ka joke lang pero amo tong nabalitaan. Basta word nga suicide, Please, don't take it as a joke ha, kaya take it seriously. Sometimes may aragamba nga ma-suicide sila pero dukak tibak-tiban sa ilang self. Hindi ka mo magpa-fake sa sinang bagay, no? Address, monitor sila sa properly, kag kung pwede pa lang ma-confront sila immediately para mabuligan sila. Kung ano ba lang ini mga problema nga ilan na angko, no? Sa ato mga pumuluyo nga nagapamati subong, regardless of how big, kudo ano makadalom, ano makabugat, ang problema nga imong nabatsyag subong. I tell you, so long nga nagakabuhi ka, may arag na permit chance nga maka-recover ka. Wala sang permanente dira. Everything will change. Even in COVID-19 will end, no? Similarly sa ibang kauna nga mga virus like Spanish flu nga damo-damo man to nakalamatay, pero eventually it dies a natural death. No? Kaya mga problema nimo sa mga aton mga dalaga sultiro man, usually mga sultiro, no? Anong demonyo na lang? So talaga break up yan, nag-suicide, no? Inang break up, may napasangay ko ang inang break up, gintuga ina siya para mag-remind sa aton nga inang tao hindi para sa aton. Yes, kag ginatudloan kita kung paano maging strong. Yes. Isipon mo na lang ang problema mo, mas dako pa ang problema sa ibang tao. Yes. Diba? Ang kulang lang dira, kasi ng mga breakup sir, kasi sarili mo, Yes, wala mo gina-share. Pero the moment ka i-share mo na sa iban, kung nahuya ka sa friends mo, dito sa mga mo. Pare, kadto ka sa pare, kadto ka sa mga guidance counselor nyo sa mga pastor nyo dira. Hindi maka-air out ka Juta lang nga nga inom sang tuba. Later, ma-realize mo na, katanga sa ako man. Nga man bala nga nagdilagas ko to sa iyayaman. Nga man bala ulihi gani na, ma-realize mo kalaw, ay gilit kang ex mo. At the end of the day, you realize nga ining itong mga tao, mga tinuga nga hindi meant for you. May ara gali na preserve sa imo ang Lord nga mas maayo kaga mas makapalipay sa imo. Yes, amo na please hindi ka mo mahuya miskan mga pulis kami mantanyo nang do ka stricto sa amon, please hindi ka mo mahuya miskan lang ipamangkot nyo sa amon, i-PM nyo kami. We will consider it confidential kung nahuya ka mo. Okay? Importante kid balaan ang maka-express ka. Kung hindi ka verbally express sa imo nga mga feelings, dito ka blay mo ka diary, istoryahin mo diary. Ang writing a journal or diary is one way to release inang mga negative emotions mo. Pwede ka to ka istorya dito ka pa nga king singgiti sa dito paagi sa imo patinaga, no? So actually sir sa high school ko, sa ganisa ng pulis na ko, practice ko na ko lain buot ko na. Kasi syempre tawo lang naman kita. Kasulat ko na. Oo. Makadlaw ka later on sa mga kinasulat mo. But again, that's one tool nga maka-recover ka sa imo nga kabugat sa emotion nga imo nga ginabatsyag, no? Ikaw MJ, ano ang imo nga mga release mechanism MJ kung nasakit imo buot? Si MJ nagapariban na siya. Nagapaparlor. Happy watching galida sa aton nga mga technical staff. Thank you so much. si MJ gali kung na siya gali kung lain niya buot. Babalaan na ni Chris kay nagapariban. Bahado pare-pareho gi kami. Ako I feel so ugly na no? Nagapa-extension na sa mga I think sa mga babae, that's the best
remedy ninyo kung nag-augtas ka mo sa mga boyfriend Actually, nyo. sa Oo. WCPD pa ako that time, nag-undergo kami sa stress management. Nalipat lang ako, Doc, sa ngalan mo. Pero natandaan ko gini siya sa isa ka instructor namon. Nagambal siya nga at the end of the week dapat, nag-undergo maning especially mga mothers, dapat may aragi sila yung me time. Me time. Me time. Ano na siya, Pa-kilay. mapa-oo, Pa-kilay. mapa-manicure ka da, Mm-mm, or pa-facial. me time, gadya miskan, para sa iyang me time niya, mag-gardening da, pero sa ako siya naubos ang sakos, ang kumpos ko, sang tinano. Actually, may isa pa yung nakita sa Facebook man. Ining usually bala ng mga bana nga naga-office bala sa ila asawa ara sa Panimalay. Pag later on ang bana na-realize nila nga ang ilang asawa nga usually ara sa balaya no kay housewife gani gapi para sa mga galamiton sa balay mga bata. Hambal niya nga ano lusyang na ang iya bata. Pero later on anong ginobra sa mga asawa ni ma'am? Instead nga bisan ka panghugasan naka-attire, naka-make up, naka-hairdo, bisan naka-pang-mop, naka-so-short, naka-sexy niya. Porque hindi dapat lusyang, no? So sa ato mga asawa siguro, sa mga babae dira, no, sa mga Indoy sang puluyan, no, never allow yourself nga malusyang ka mo ang lusyang ang quote unquote lusyang ka mo ang inyong appearance just because kaya ka mo sa Panimalay gani bawal nga usually bala may mga nanay kita nga ang ginasuksot nila kay just because nga sa balay nila bala arang ang pinakapug is nga damit. Arang hindi na Alas hindi ka nakapanudlay. you wear also the best you have. Bisa na ka sa inyo balay. Just imagine ma-enjoy lang sa ang bana mo nga kakaon ka mga pamahaw tapos ang mas sobra ka pa ya naka-executive look ka pa ya nga after guys sa pamahaw niyo ang bana mo makato sa sina ikaw ya mga pinggan. But again, that that I think maintain ang tawag nga respect na sa bana no kay sila nga kinahanglan mo mag-appreciate din sa mga little things nga ginobra sa asawa nila no. Kag sa mga asawa man, hindi mo silingon nga, ayaw mo na ko niya, gusto ko amo na ko ni no. Kinahanglan i-develop naman ang aton nga self. Kay kung hindi pangitao na nila sa iban lang ga. Pangitao na nila sa iban ang kahamot, ang kagwapa, ang So, katulog, dapat di maintain ba? ang hamot. Maintain lang, Ah, oo. maintain ang hamot. Ang wala na, hindi man kinahanglan, ganyan malahalo yung mga perfume da. Kulon-kulon na da, lalo na kung manta mo manupuli na si Mr. I. Kahamot na dayon. So gani tips sa ating mga kababayan dira maintain ang regimen sang beauty and health while you are at home no to prepare for the coming of your ano ta Nagtawa BM kung interrupted. interrupted demand. Ay, hindi kita Ah, interrupted hindi. yan. Actually, karimban na siya sa aton nga we're overtime na. Gani sa aton mga pubroyo, amo yan to ang mga information kag balita nga amo natipon para sa subong nga aga. Nalipay gid kami sa inyo pa dayon nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sang aton mga Ilonggo Cubs. Hindi kin mag-untat sa pag-support sa the new bigit sa Police Regional Office 6 ang hotdo sang IPPO ang Kape kag Balita. Sa ngalan sa mga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero sa liwat. Kami ang inyong mga Ilonggo Cubs, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria P. Umiten. Inyo, Masaligan.